Pila na ka mga bumalakal ang nagapalabot sang reklamo sa mga kapulisan angot sa mga bogus sellers sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lendero Jr., spokesperson sang IPPO, i-verify ang mga online market sa sellers para mahibaluan kung legit ini o kung hindi. Dugang paniya, nagduging naman ang nasambit nga illegal nga buluhaton, sumugod sang nag-umpisa ang COVID-19 pandemic bangod halos tanan nga transaksyon ang ginapaagi na sa social media platforms. Samtang nagapaandam naman sang mga kapulisan nga mahimo makasuhan ang mga nagakomiter sini kung sa diin dako ini nga perwisyo sa mga online shoppers. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.